Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Pebrero 24, 2022. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Governor Lacson magatambong sa Robredo Political Rally sa Bacolod kun makabaton imbitasyon. 400,000 pesos nakawat sang ginsulod sa mga armado ang balay sa syudad sang Kabangkalan. Sa balita national, Hospital Group nagapangabay nga i-delay ang pagpatuman sang Alert Level 1 sa NCR. Resource persons no-show sa hearing sang Senado sa nadula nga mga manugbulang. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sin The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaya sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako ganun siya na-respond na. Action Radio Philippine Standard Time las 6:19 kag karon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginarespeto ni Governor Bong Lacson ang desisyon sa mga public officials sa Negros Occidental nga nagsuporta sa kandidatura ni Senador Bongbong Marcos Jr. kag Davao City Mayor Sara Duterte Carpio bilang presidente kag vice presidente sa maabot nga pinili ay ining reaksyon ni Lacson matapos ang grand rally sang BBM Sara Unity Team sa mga syudad sa Bacolod nga gintambungan sang masobra 80,000 ka mga tawo kahapon nga adlaw. Suno kay Lacson, personal nga desisyon ang ginhimo sa mga pareho niyang opisyal sa gobyerno. Kalakip sa mga opisyal nga nagsuporta sa BBM sa ramo ang 28 ka mga alkalde sa Negros Occidental. Antes pa man ang grand rally, ginpahayag ni San Carlos City Mayor Renato Gosilo nga si Vice President Lenny Robredo among pagkasuportahan ni Lacson sa presidential elections. Sa masunod nga bulan, may patigayunon man ni grand rally sa Bacolod ang grupo ni Robredo. Ginpasiguro ni Lacson nga magatambong siya sa among rally kung makabaton sang imbitasyon. Especially after former Congressman Jules Ledesma manifested that he is for the unity. Yeah. And so everybody follows in the first district, no? So it's okay. That's their personal choice. You know, they'll campaign for their candidates. I'll campaign for my candidate. Nabatian si Governor Bong Lacson. Ginabulubanta 500 ka mga miyembro sang progresibo nga grupo si dalam sang bagong alyansang Makabayan akon Bayan Negros ang magapatigayon sang rally protesta kadungan sang ika-36 sa anyos nga pagdumdum akon komemorasyon sang EDSA People Power Revolution buwas nga adlaw Biyernes. Suno kay KMU Negros Occidental spokesman Noli Rosales, luyag sang ilakanay nga maproteheran ang kamatuoran agang legasiya sa mga pumuluyo nga naghimakas para sa kahiluwayan kag demokrasya paagiman sa people power. Ginpahayag ni Rosales nga liwat magatipon ang mga miyembro sang progresibo nga grupo takna alas 9 buwas sa aga sa may Rizal Monument kag magamarcha sa dalan Araneta padulong sa Fountain of Justice. Para sa ulugon ining ay sa Revolution February 25 kay pumuda ari naman sa subong nagapadalaga naman no ang mga kabataan sa mga diktador no kung sabihin na sila naman no ang mga ginahom gusto magpungko sa poder kaya ato niya gusto nga dapat ibalik na ang mga kinawatan hindi ang mga kawatan kag never again Marcos Duterte regime. Dapat yan si KMU Negros Occidental spokesman Noli Rosales. Sa iban nga balita lokal, naging kumpirmara ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran nga nabato na sing talatapan na kay nasang aga Webes ang komunikasyon gikan sa DILG nga nagakumpirmara sang appointment ni Pausi bilang panibago nga miyembro sang konseho nga among magatalo siya nagtaliwan nga amay. Suno sa Vice Alcalde gilayon na nga makaumpisa sa pagtrabaho si C bilang konsehal sang syudad. Pagiman sa paggamit sang opisina nga sadto ginaokupar sang iyang amay. Suno kay Familiaran si C ang makigbahin na silang regular nga sesyon sa masulod nga simana apang ang komitiba nga posible pag-auyatan sang konsehal ang natalana pang nga talakayon sang konseho. Ginabi-abi ba na ni Familiaran ang ini nga development bangod mas labing maayo nga kompleto ang tanan nga makatapos ang konseho nga nagatrabaho sa ila na tungdan nga mga komitiba. May email na nagabot Action Art 5:10 in the afternoon, but ang physical ang acceptance from the DILG was received by my office only at 10 a.m. So anytime, pwede na siya open sa office dito. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Sa katapusan nga balita lokal, ginsulod ang puluyan sa albado nga mga tawo ang negosyante sang kasapatan kag ginkuha ang kwarta kag iban pa sa may sitio Patay, Barangay Kamugaw, syudad sang Kabangkalan. Mga alas 11:40 kagabi Miyerkules nga adlaw Pebrero 23. Ang mga biktima ginkilala sila ni Herboy Roldan, 27 anyos, soltero kag nagapuyo sa Muman nga barangay. Sa pagpangusisa sang Kabangkalan PNP, nagapungko sa gawa sang iya puluyan ang biktima upod ang iyang live-in partners ang hinali nga nag-abot ang 4 ka mga suspect kag hindayan
ginpalayaan sila sang armas. Ginpasulod sila sa puloy-an kag ginpahipos dala sugo ngay hatag ang kwarta nga naglabot sa mga 400,000 pesos. Isa ka cellular phone kag giliyon nagpalagyaw mga sospek. Ang mga sospetsado ang armado sang 12-gauge shotgun, kalibre 45 kag 38 revolver. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz ang hepe sang kabangkalan na PNP, may persons of interest na sila apang nagpamalibad ng hingadlan bangon nagapadayon pang ila investigasyon. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time na 6:24. Masami kabala malipaton na The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod ang Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio.
Lasay sa 33 sa Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagapangabay ang Private Hospitals Association of the Philippines sa gobyerno nga maghulat sang duwa pa ka semana kag i-monitor ang trend sa COVID-19 cases antes nga ipatuman ang Alert Level 1 sa NCR. Suno kay FAPI President Jose de Grano, posible nga hindi na pagsundon sang tao ang minimum health standards sa tiyon nga mag-shift sa Alert Level 1 na. Ngayon paig sila nga nagakabalaka man ang grupo sa mga hospital sa posible surge sa COVID-19 cases. Ilabi na nga nagapadayon ang campaign period. Sa idalom sa Alert Level 1, ginatugutan ang intrazonal kag interzonal travel anuman ang edad kag comorbidities. Ginatugutan man ang tanan nga establishmento, tao kag aktibidad nga mag-operate kag mag-trabaho. Samtang wala makatambong ang tagdumalahan kag personnel sang natungdan nga mga bulangan sa hearing sang Senado angot sa missing nga mga manugbulang. Suno kay Senador Ronald Bato de la Rosa ang panel chair sang Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Liwat ini nga magatala sing sa paka-hearing bangod luyag niya nga magtambong ang mga resource persons. Ginpahayag sang senador nga apisar nga may nagkadto nga abogado para sa mga natungdan. Luyag niya nga personal nga magtambong sa hearing ang mga imbolbado. Suportado naman ni Senador Coco Pimentel ang pag-file sang motion para puwersa nga magtambong sa hearing ang mga resource persons. Sa record sang Philippine National Police, 33 na ka mga manugbulang ang reported missing sa nagkalain-lain nga mga lugar sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 35. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes sa Pebrero 24 tuig 2022. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Day Salazar. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio.